Kag sa good vibes, pensaraanay sa mga teachers, may mga estudyante nga nag-trespassing kay may naka-uniforme nga nagsulod sa ilang school campus sang singila nga Sabado. Sang ulihi, nadiskobrehan nga inigali mga alumni sa eskwelahan kag ini ang ila nangin pamaagi sa paghatag sang tribute sa mga teachers. May report si Romeo Sobaldo. Pagkakita sa teachers sa sininga eksena sa sulod sa school campus ang Rafael B. Lacson Memorial High School sa Talisay City sa Sabado, may nakibot kun nga bisan weekend, may estudyante nga naka-uniform nga ara sa sulod sa eskwelahan. Pag-abot ko, ay tamo man ni estudyante di ka dinilagan. To my surprise of course because that was a Sunday, Saturday? Abi po estudyante, sir, on the while. Oo. Tapos? Nga nagdinalagan sila sa guwa. Kaya kung lang tawang mo sila daw, 16 years old pa man lang sila. May teacher nga nagsuspetso nga may nag-trespassing kay di allowed ang mga estudyante nga magsulod kun wala sang klase. Oh, illegal entry kay on Saturday wala no students allowed. Oo. Pagkita ko, ay spec sign ni sila guro ay pasi may project or research. Pagkita ko sa may tsura, hala, kaday Cheryl man ni. Sa ginpalapitan, dito nila nadiskubrihan nga sila gali ang batch 1996 alumni sang RBL-MHS kag ang ila costume sa ilang tribute high school uniform. Naabtan abis ang pandemic ang ila tuka nga maghuos ang alumni homecoming sang 2021. Gani, napensara nila nga maghatag na lang sang tribute sa ilang mga mentors kag ang costume high school uniform. Pati ang kabahin sa organizing committee, nagmansig-mansig man pangita sang school uniform. Ang host ng event nga si Grecian Jimenez Jovero, nagbakal sa downtown sang humana nga uniform. Kag matapos magamit, iya ini-donate sa isa sa mga estudyante sa eskwelahan. Akon, ang sa akon yan, singko din puga, wagi ko yung laman, singko nangita ako sa downtown, syempre nauya mo kasi ko, ano nga size mo, ma'am? Amo ginagaro, daw ka patunaw, kung nga daw ka kauluya, singko, sa size ko na lang. Syempre, ang pinakadako na lang, kasi amo na lang available. Ang in charge ng finance nga si Sherilyn Tolentino Catublas, nakapangulam pa uniform sa iya nga bata nga estudyante man subong sang iya nga alma mater. Ako nga bata, dire grade 9. Ay, kanabi. Di- Isa lang ka size? Nang dako-dako siya gawa. Ay, ang fairness. Healthy siya. Ako lang kung na-notice mo sa video, ako lang tong naka-ID. May ID ka pag dyan. Complete uniform ka dyan. Oo, pati ID, yung hindala ko pa to, sir. Kagang class president kasi Cheryl Escamilla Junetes naman, nagpatahi. Naglain naging kuno abi ang iyang body structure kung ikumpara sang high school. Ma'am. Nagpatay, kuya, kay wala na kulman nga ka-size. So, dyan sa Costa Nagpatay, kuya, kay sa linggo para nga since nga wala na kulman, wala na sang, wala na ko may makita, ang nga sa RBL nga doon ka-size ko na. Sa preparasyon pa lang, nagsinadya na sila tubtob mismo sa adlaw sa ilang tribute. Balik eskwela literally ang ilang aktibidad. Kagbangod nga naka-high school uniform pa, balik man ang tanan nga mga happy memories sang high school sila. Samtang ginaistoryahan ang natabo sang Sabado, kadamo sila sang madumduman 27 years ago nga mga masadya nga memories sa eskwelahan. Ang iban sa ila, maninoy kag maninay pa sa kasal ang ilang nga mga teachers. Pero ang teachers, mas nadumduman pagid sila, ilabi na nga naka-uniform sila sa pagbalik eskwela. Leader of the band. Leader of the band. Check siya ang president. Elect na sa gamon. Siya na lang nagpapagindi. Tama, nakubihin ako ang president. Sunod sa batch 96, hindi mangin mabudlay kag mangin masadya ang preparasyon pakadto sa mismo nga event kay tanan united bisan ano pa nga section. Para sa ila, ini ang pinakaimportante sa tanan nga pagdililipon sang mga mag-batchmates. Natapos ini kuno sa special participation ni Sharon Cuneta. Ang pinaka-last part gid is the Sharon Cuneta. Balutin mo ako. Pinungod gid dyan nga pasubran, gid lang food kay para nga pagkatapos. Ang iba niya nga, kapamutos man. Yes, so ready na yan. The organizer provided sang pang Sharon Cuneta. Paghanduraw kag pagdayo the class 1996 tribute ang title sang ilang nga liwat nga pagtililipon.